Kabulan nga lapsag, isa sa mga bagong kaso sa Delta variant sa Bacolod City. Bacolod DOC, plano magtukod sang Delta Task Force nga mo mag-implementar sa hugot ng health protocol sa Bacolod. Yaring balita nga itong gintutukan. Nadugangan sa duha ang apat ka mga kaso sa COVID-19 Delta variant cases sa Bacolod City base sa ipagwang reports ng DOH. Isa sa mga ining anong kabulan nga lalaki nga lapsag sa Barangay Bata. Sa records ng Barangay COVID-19 Response Team, Hulyo sa nagpositibo sa COVID-19 ang ginikanan sang bata nga lunsay medical frontliner. Bilang protocol, ginpaidalom sa test ang lapsag. Duha ka magulang sinikagyaya apang nagnegatibo sila sa virus. Apang ginpadala sa Philippine Genome Center ang sample kag na-detect nga positibo sa Delta variant ang bata. Actually, nag-positive na ang iya amay kagang Iloy sang July. Manog 1 month na. Kaya natapos sila quarantine August 2 or 3. Ang iya Iloy kagang amay ng medical technologies. Kay nasangagas ang ipaidalon sa repeat test ang bata kag ang iya pamilya. Samtang ang isa naman kadugang nga kaso amo ang 45 anyos ng lalaki nga OFW sa Barangay Villamonte. Tagged as recovered naman ini matapos ang iya mandatory quarantine. Temporaryo gin-lockdown ang inapuluyan samtang ginahulat pa ang resulta sa ila repeat test. Sa magdamos ng Delta variant cases sa syudad, ginadusos ng EOC ang pagpatukod sang Delta Force. Nga ginalakipan sang puwersa sang kapulisan, volunteers kag force multipliers nga magapatuman sang mas istrikto nga health protocols. So we are forming a Delta Force team. So ara na subong sa opisina ni Mayor ang executive order na draft naton para at least ipaproban sa iya. Kag once maproban yan amo ni sila ang aton strike force para masiguro nga ma-implementar ang preventive aspects. Padayon man ang vaccination rollout sa syudad. Sa latest tally ng EOC, nagdangat na sa 417 ang COVID-19 related deaths sa syudad. 409 diri ang unvaccinated, 2 ka fully vaccinated, kag 6 nga natublukan sang first dose. Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.